Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, 1:33. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Mayong hapon sa ating mga palangga nga mga pagtagpalamuti. Maulanon kag mabugnaw nga panahon. Ba nagaupod ginandila ni tituwi sa katugnaw sa aton sa ni panahon sa karon tungod maulanon ang aton kalangitan, magalumon, nano man sitwasyon sa karon na. So kinahanglan lang naton dira, hindi anay magpasaway, relax lang kamo dira sa aton man mga kauturan nga ra sa ilatag sa kapanimalay. But anyway, welcome anay sa aton Biyernes nga adlaw nga edisyon sang This Is My Life, Marso 6 tuig 2020. And again, thanks God it's Friday. Sa itong mga kauturan nga nagatrabaho, syempre, pasalamat ina kag sa itong man mga estudyante kay ti Biyernes, buwas Sabado, magkapahuway-huway naman sila Sabado kag Domingo. Banding-banding sa balay og tasanay, away-away ang gaanay tanan lang, no? Pero sa kabugnaw sa aton panahon sa karon nga pamangkot si Tita Wilma ko nakapanyaga, ano sudan nyo da iya? Baw paamo ka na bala? Kag karon maghapon-hapon nami something hot man. Ang mahapos lang da balay lutuon nga pag-abot sa mga kabataan, pag-abot nila mahigupon sila nga mga mainit. Pwede ka man da karus kaldo, ti wala tawi panakot. Lugawon mo gilang ng bugas kag kung may luya kada kagahos, tuktukon. Gisahabala kag butangan sang itlog batihon mo lang, may tanglada bea. Do may manok man, di ba? Saluhan ka kung sino magsampot iya, serbihe kay pasalamatan ikaw. Tungod nga, magahagan-hagan kag madula ang katugnaw kag ang katugnaw nga ila sini mabatyagan. Kag sa karon man nga hapon, sa nahambal ni Tita Wilma, adlaw-adlaw man nga tanan, ang aton pagpahinumdum sa inyo. Sangkon mga dapat kag hindi dapat sa dalagan sang aton sitwasyon sa karon, hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan angot sining 2019 coronavirus disease o kun COVID-19. Okay nga, gin-confirm na sa aton Department of Health, may duha ka-kumpirmado nga panibag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas. Kag kadamuon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa nagkalain-lain nga pungsod, mga Pinoy lang na iya, naglabot na 88. Ano pag ititawi? Tungod man sinang mainit sa karon, nga aton masagap nga mga balita. Ang aton Department of Health ara ho may TikTok accounts na. Sa TikTok accounts may ara sila una nga upload nga COVID dance challenge. Una ina nga video sa TikTok account sang Department of Health. Hibaluon tama na karon, no? Kay sang sa ano bala mga himuon, especially sa aton mga kabataan, ara dira. May makuha pa sila, may matun-an pa sila. Kag sa bahin naman update sa iton sa Santo Papa kay Pope Francis, may special virus measures nga ipatuman ang Vatican para man maprotektahan si Pope Francis batok sining COVID-19 kay takakabalo kita ginaubo subong ang aton sini Santo Papa nan. Hibaluon man naton ina sa karon. Gani kamo, relax lang kamo dira. Samtara kamo sa inyo tag sa kapanimalay, sa inyo nahamtangan mga merkado man o kun nagapahuway-huway kamo dira aton mga motorista. Maulanon ang panahon, gani extra careful sa pagdala sa mga salakyan kay nga madanlog ang aton dalanon. Pilaman ka mga bahin diri sa syudad sang Bacolod sa iban nga lugar ang mga pagbaha-baha sa dalanon. Kinahanglan hinay-hinay lang, wala sang malain sa nagahalong, makalabot gid kita sa aton kaladtuan, hindi lang magsagad dali igyan. Yes, Tita Wilma. Kag sa nagapamangkot sa aton sinipanahon sa karon, kabalo kita nga medyo mabulubaskog ang amihan. Apektado kita diri sa Visayas, ang dito sa Luzon mas mabaskog pagid sila iyang naapektuhan. Kag magluwas man sa amihan, ginamonitor man sa aton Weather Bureau ang pag-asa ang duha pagid ka weather system sa pungsod. Lakip na dirang low pressure area sa bahin sang Mindanao kag ang ikog sang cold front nga naga-epekto man subong
sa Bicol region. Kaghambal man siyang pag-asa ang low pressure area ko ng LPA, ininasiplatan sa 150 kilometers east-northeast o kon sidlangan, aminhan na sidlangan sa General Santos City, South Cotabato. Kaginasaligan, ini nga magatabok, ha? Ang LPA ginasaligan, kaginapaabot man nga magatabok iya, pakadto sa Mindanao, antes man matunaw sa bahin sang Sulusi kung magtabok na siya. So, magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga mga pag-ulan, ang ma-experiensyan, kay gina-experiensya sa karon sa bahin sang Bicol Region, Quezon, Marinduque, Romblon, kag Oriental Mindoro. Bangod man sang tail end o kung ikog sang cold front. Samtang sa bahin naman sang Cagayan Valley, kag Aurora, magalumon man nga kalangitan, may ara lang mga pag-ulan-ulan, mahuyang lang nga pag-ulan bangod sang amihan. Sa iban pagid nga bahin, amihan man ang ma-experiensyahan, magadulot man sang isolated rain. Kag amo man inang aton mabatyagan diri iya sa aton sa bahin sang Western Visayas. Kag dugang pagid, no? Sugod sa Domingo. Sa maabot na nga Domingo ti Biyernes subong, di ba? Sabado, Domingo. Pabuton ta easterlies naman ang atong sinima, batyagan mapaan naman nga pagdapyas ang hangin. Sa dako gid nga bahin sang aton pungsod, nga magadulot naman sang kainit kag nagatagiti nga panahon amo na kay Kwaresma na mo, no? Pero wala pa madeklarar officially sang aton sa Weather Bureau ang pag-asa. Ay launa 44 Action Radio Philippine Standard Time. Kag mahatag lang si Tita We gamay nga update na hinungod sang COVID karon kay ti. Doon nakibot na naman kita pero hindi kita dapat iya maalarma kung mag-panic para hindi man makadulot sang kahadlok sa aton mga kauturan. Ha? Kinanglan from time to time gina-update namon kamo sa mga balita hindi para pahugon kundi dapat para nga magpreparar kita kung anong dapat naton himuon para nga kita maging safe man. Hindi lang ang aton kaugalingon, hindi lang ang aton kaugalingon man nga pamilya, kundi ang aton isig katawo. Na. Kay ti sang udto lang mga inigin confirm iya sang Department of Health nga nadunggangan ang kaso sang coronavirus o kung COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas. Sa isa ka press conference na patigayon, ginhambal man sa Department of Health, duha ang bag-o nga nadugang sa mga kasos ng COVID-19. Kag suno iya sa Department of Health, nagagwa suno sa ilang locally transmitted ang isa sa mga kaso. O kung nalaton lang, no? Nalatnan lang ang pasyente samtang ari diri iya sa Pilipinas. At tungod sina, ininay ika-4 kag ika-5 nga kaso sining makamamatay nga masakit sa itong pungsod. Kag nagsaka na sa 5 ang kadamuon sang nagpositibo sa amo nga masakit diri sa aton. Tinghambal naman sa aton Health Secretary nga si Francisco Duque III. Ang duha ka bago nga kaso nga ini, pamati kamo ha, duha ini kalalaki. Ang isa, may travel history. Buti nga nakabiyahe siya sa ibang pungsod. May travel history siya sa Japan. Samtang ang isa, wala gidya nakabiyahe o kung nakakadto bisan diin nga pungsod. Pero nga apektado siya sang amo nga masakit. Ining duha, ang isa, 48 anyos ang edad, halini siya sa Japan, nagbalik di siya sa pungsod, Pebrero 25. Kag pagkatapos sang Marso 3, ginhilanat siya. Subong, ara siya na-admit sa ITM o kon Research Institute for Tropical Medicine kag ginaobserbahan man. Ang isa pagid ka Pinoy, 62 years old. So, ang isa to 48 ha. Ang isa pagid 62 years old. Wala gini siya sang travel history. Ang hambal ni Duque, nagpatigayon na, nagapatigayon sila sang
contact tracing. When we say contact tracing, ang mga tawo nga iya sininaatubang, nasugilano, nakaupod na ginahimo ina iya sang Department of Health para nga mahibaluan, kinahanglan gid. So ginapatigan ining contact tracing para sa ika-4 kag ika-5 nga COVID-19 o COVID-19 nga kaso. Ining mga nakaangkon contact sa ila, tikuhaan man na sila sang mga samples para nga mausisa. Kag magluwas naman siyempre ining COVID-19 ngayon sa nahambal na naton, may tatlo kadumulo nga nagbiyahe sa Pilipinas. Posible nga hindi nila sa Pilipinas nakuha ang amo nga masakit, no? Ining tatlo ka mga foreigners nga ini. Nagpositibo ni sila pagbalik na nila iya sa ilang mga pungsod pero nakakadto diri sila sa Philippines. Ang istorya naman ang ginapahayag naman sa Department of Health, nakuha na nila ang detalya sining tatlo ka mga foreigner nga ini. Taiwanese, Japanese kag Australian, amo ni sila ang tatlo nga nagpositive nga nakaagi diri sa Pilipinas. Siling ni Secretary Duque, ang lalaki nga pasyente nga nag-positive sa COVID-19 sa Taiwan, nakabiyay sa Pilipinas. Naari sa Pilipinas, Pebrero 28 tubtob Marso 3. Sang March 2, o kung Marso 2, nakaangko ni siya sang diarrhea o kung ginlupot siya, samtang ari di siya. Pagka Marso 3, nagbatyag siya, may sore throat siya, sakit itutunlan, kaginhilanat siya. Pagka Marso 4, nagpa-check up to siya sa Taiwan, kag pagka Marso 5, ato nagwang result, positibo siya sa COVID-19. Tinghambal ni Duque, ang amo nga Taiwanese, posible may infection na siya yung daan, antes pa man siya nakabiyahe diri pakadto sa aton sa pungsod Pilipinas. Okay, amo na siya. Ang lalaki naman nga Japanese nga nagbiyahe diri sa Pilipinas, ang Japanese naman ang una to Taiwanese, no? Di ba? Ang isa naman Japanese. Ari di sa Pilipinas February 21 until February 28. Antes, nakaagi sa Cambodia. Nakapa-Vietnaman siya. Antes man siya nakabalik dito sa Japan. Sa February 28, nagkadto siya sa Thailand. Kag pagka 29, nagbatyag siya, ginubo siya. Naghuot ang iadughan. Ginbudlayan siya sa paginhawa. Pagka Marso 3, nagpa-check up siya dito sa Cambodia. Pero wala siya nakuhaan samples. Pagka March 4, sa magbalik siya sa Japan, dito na nakitaan. Kag nahibaluan, positibo siya sa COVID-19. Kag ang amo yung lalaking Japanese, nagdiretso man, siyempre, nag-check-in sa lain-lain nga hotel sa magkadto siya din sa Pilipinas. Tanaw na nga daan. Diin nga mga hotel ini, na naka-check-in siya sa lain-lain nga mga hotel sa Metro Manila, samtang ari di siya sa Japan, ining Japanese. Ang babaeng naman nga Australian nga taga Sydney, nagtambong ni siya sa kasal sa Manila sa February 15. Pagkatapos may gintambungan pagid siya nga reunion sa Pangasinan sang March 2, before siya nagbalik sa Sydney. Pagka March 3, nagpositibo siya sa COVID-19. Ting hambal nga sa World Health Organization, posible, especially ang hambal sa World Health Organization country representative na si Dr. Rabendra Abhyanasinghe. Ang posible siling niya, hindi sa Pilipinas nakukuha sang among mga foreigners ang COVID-19. Pareho lang sa Japanese national nga magluwas sa Pilipinas. May lain pagit siyang mga lugar sa Southeast Asia naging kadtuan, amo na siya bala. Ti subong, since nga may positive iya nga bag-o nga duha, amo nang ika-4 kag ika-5 nga kaso nga positibo diri sa aton pungsod Pilipinas. Sa liwat gina-remind ginaton ang aton mga palangga nga mga tagpalamati. Hindi kita magpanik.
preparahan naton. Buligan naton ang aton kaugalingon, ang aton pamilya, ang aton isigkatawo sa aton palibot, kung paano naton inatanan mapakigbatuan para kita maging safe, para kita maging luwas. Hindi magpanik nga siling amuni mabakal sa mga amuni-amuna. Hindi, husto lang, preparahan lang gamay, hindi lang kita magpanik. Kag ang aton Department of Health, nag-launch sila TikTok account, naghimo sila TikTok account. Gamit iya ining kilala nga short form mobile videos nga magapagwa sa mga video dira ang Department of Health. May mga informasyon ina nga mga videos para nga makalikaw kita sa mga masakit pareho iya sa ining COVID-19. Ang una nga video sa ila sini TikTok account, ang una nga video nga ila gin upload amo ni ang COVID Dance Challenge. Pwede nyo na makita, pwede ka mo ka-login sa doh.gov.ph. May hashtag nga COVID Dance Challenge. Lipot lang ng video, ginlantog man gani naton, malipot ang video. Ang mensahe nga ginainganyo ang publiko, nga kinanglan at ipanon, proteksyonan nato na aton kaugalingon para makalikaw kita sa COVID-19. Mga anak, yes, kinanglan gid Tita We. Kagaging kuha ko man ining update sa bahin sa aton Santo Papa, kay magapatuman man sa special virus measures ang Vatican para nga masigurado nga protektado si Pope Francis batok sa COVID-19. Ang hambal naman ni Vatican spokesman Matteo Bruni, ang pagpatuman sina nga measure sakop sina amo ang mga activities ng Santo Papa. Kagkalakip sa mga ginatunan amo mga pagbago sa mga natalana nga schedule sini, no? Kag wala magin mention iya sang Vatican kon kalakip bala sa pagalikawan ang kadto kag impon sa Santo Papa sa tuman kadako, tuman kadamo nga mga tawo, na bala dumilian siya. Kay since naging pamunuan ni Pope Francis ang traditional nga Sunday prayer, wala pa initially what nakita sa publiko. Ti sang uto gani nga naglain niya pa ma-check, di ba? Kaya nga tungod sang iyaman ubo na. So ina protection man para sa aton sinisengto Papa. Kag sa liwat sa aton mga kauturan, hindi malain ang maghalong. Ang aton lawas proteksyonan kay kun isa lang ang mangin problema madasing man ang paglaptang, di ba? Okay, Tita Wilma, Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga matahom kag preska nga bulak ara lang dira sa likod sa Bacolod Bay Center. Ferrero Street ina dira ara dira ninyo makitaan ang Jenny and Christine flower stand para sa inyo pagkinahanglan sa mga labas kag mga matahom nga mga bulak. Kung ano man nga mga okasyon, pwede man dekorahan ninyo sa mga fresh flowers, contact lang kamo kay may kun kay Tintin sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Alauna 55, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, antes man kita hatag sa aton una nga commercial sa sininga hapon. Biyernes subong, ga-remind lang ko na sa inyo mga entry para sa aton sa aton ACS Millones 2020 para sa aton 5th weekly draw na buwas, Para sa aton 5th weekly draw, ang aton deadline sang hulog sang inyo mga entries hasta lang karon alas 5 sang hapon. Baga pinalumbaan na lang sila. Gani kun ikaw ara kapag iya hingagaw mo da karon, kakundo lang alang pagtapos pwede mo man diri madala sa aton studio ara dira sa gwa, pwede mo dira mo dala misa, di ba? Mahapos lang iya. Kag syempre sa aton mga premyo kada semana may tatlo kita nga mga winners nga magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. May pulo pagkikita ka winners nga magabaton sang ACS products nga gift pack. Kag madyo lang ko malipat. Ang aton mga week 4 winners gali, no? Aton mga week 4 winners sang gift packs, pwede nyo na maklaim ang inyo
mga premyo nagabot na, no? Ang mga winners natin last Saturday sa aton week 4. Pwede nyo na makuha diri, no? Kay Mirna Pastera, no? Sa Purok San Roque 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang imo diri nga gift pack, pwede mo na makuha. Kay Maria Rona Sambitan, sang 8 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City. Kay Mary Pon Montifalcon, sang Purok Maghiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Subong man kay Mauro Martir, sang NHA, Pahanukoy, Bacolod City. Kay Celia Bermeo, sang 4th Road, Alunan, Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City. Kay Marilyn V. Tolentino, sang 4th Road, Alunan, Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City. Kay Rosalina Del Rio, sang Phase 1, Block 8, Lot 108, NHA, Pahanukoy Village, Bacolod City. Kay Zinaida Tubong Banwa, sang Phase 6B, Purok Kawayanan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Kay Rodora Magdad, or yes, Magnad tawe, no? Sang Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Kay Florentina Palzario, sang Alunan, Baybay, Bacolod City. Kadto kamudi, pwede nyo makuha ng inyo sining nga gift packs. 1:52, anay para sa inyo tanan. From the Carpenters, talking to myself and feeling old. the current
Carpenters, from Karen Carpenters, of course. Para man sa inyo mga palangkay na ito ng mga tagpalamati. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time mga ito man DTX 500 capsule. Siyempre, ina para man proteksyon kag pag-atipay naton sa aton atay o kung naton man liver, no? Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound ini nga nagatinlo sang aton atay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontre naman sa paghalit sang aton atay, especially kung sa paghubag sa aton atay. Hindi na naton pagpasugtan, ha? Kinahanglan min tinawag naton ang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kinahanglan stay active, healthy and fit. DTX 500 capsule ang aton kinahanglan. Ina, pwede man mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede na naton ina mabakal online. Pwede na nila ma-deliver sa aton mismo puluyan. Paagi lang sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Kag tandaan lang nato ng authorized online distributors sang DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Doc o kon ang Klinika di Alternativo Medicina. Wala ko no tingog, tawi na dula. Action Percival Villamo. Basta mag-place tita we iya sang music. Madula, gina siya. Bangod sang copyright infringement policy. Kernani Cloud Salvacion Deg, salamat mayong hapon. Kag yes kay mi Winoy na Whopper. Salamat man sa pagupod kay Tita Wilma. Mabugnaw nga hapon sa imo tawi upon man sa akon pinalangga nga si Geraldine Regala. Mayong hapon lang da. Hali naman kay Pagingcho, correct na Tita Wilma, wala na virus kung matinlo lang kita. Salamat gid. Ara man si Tito Philip Ken Alonzagay, thank you so much mayong hapon sa imo. Julito Abaldi Abelia, mayong hapon lang, hearing diha sa STL mga amigo. Indevilisa Duma Tabaco Giusay, mayong hapon man sa imo kag kay Miss Annalyn Grijaldo. Thank you so much for watching live. Kag kay Alan Louis Himoteya, maulanon nga hapon Tita Wilma Tamyaw ko lang gali dira sa Linaon Kawayan, si Anaklita Pani Kaglaya nga gaobra fish lumpia. Mahagyong hapon lang da abaw. Kay Sir Armando Cabiles, kag kay Ma'am Nelda Siguanza, thank you so much. Maria Fedeler Cruz, nood lang kami dito sa Tagi, God bless. Salamat man sa inyo. Mario Bacauco Erad. Tita Wilma, maayong hapon, ginitamyo ko lang asawa ko, nagapamati gid sa imo si Ami Eradera sa La Carlota City. Yes, Lily Oligo live sa Action Tawi. Salamat kay Ma'am Judith Calves Pamposa, kamusta na ikaw? Na, karon naman na dugay-dugay ang iban Pero diri ho sa text hotline naton ara man dira ang mga taga-barangay Tangob, relax. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas ka bala
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. This is My Life, syempre,
Action Radio Philippine Standard Time alas 2:11 nang ito man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nag-aisanon nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ina 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan nyo lang ang aton sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang masiling naton may antiviral, no? Antiviral ini siya, antibacterial kag antifungal effect nga makapahagan iya sa frequency sang infection, ano man nga infection sa inyo baga, kag iban pagin nga mga pulmonary diseases sa mga ubo na pneumonia na namigidya mahapos pa kay isa ka tibag lang gid ang kinahanglan mo sina kag kun let's say mag-ayo kagin man mas nami nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw ikaw. Isa ka tibag adlaw-adlaw, hindi lang ikaw maga-enjoy sa benefits ini, kundi ang bugos gid nga pamilya. Siyempre, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kinahanglan kita maging smart, fit, and healthy man. Nga muna padayon man si Tita Wilma nga nagarekomendar sa inyo. Magalakapin pagin magsakit ang tiyan or let's say, bala kung may sa mga nagkakaunda, sorry kung mga ginalupot. I-ano mo lang, i-espresso mo lang, yung jutay lang gid nga tubig, ibutang mo, medyo mapait-pait siya. Kung siya mo, ining masiling na ton, espresso, dark siya, nan. Sa isa katasa lang, anay, una, gid, makuha gid siya ang sakit sa imutian. Kag mapagar ang imo sini pagbalik-balik sa inyo comfort room. Tested and proven, yan ito, tuod man, ina-share ko lang sa inyo. Actually, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, pwede na ito ninababakal sa mga butika dira sa inyo lugar. Kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, ina-available sa tanan nga Wakong Chinese Drug Store kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:14 na, Tita Wilma, ara dira si Melili Oligo. Alive, Mr. sa Bonnie, dito tawe, Bonnie Cafe. Check to Tita We. Sa Bonnie Cafe sa may barangay Tangub. Salamat gid sa imo, sir. Di lang ko di sa Galo Isabela, patamyaw lang kay Cory Jaja, Lala, kay Bukroy, Betsy Mario, Jenny Balalitan. Kag siyempre kay Inday Maria Luz Grialdo Makunat maulay nun nga hapon Tito We. Halong-halong lang kamo dera. Kag kay Miss Seven Heaven, good afternoon Miss Welms, thank you man. Good afternoon at you watching live in Qatar. Tamyaw ko lang, maayong hapon. Sa akon mapinalanggaon nga tatay. PD Quales sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Halin ina kay Sir Emmanuel Mera Flores Quales. Salamat gid. Relax lang. Magabasa anay si Tita Wilma sang atong sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Ang itong tagpadala sang sulat sa sininga hapon, Ang buhay ay nagapatawag sa ngalan Rodora, 36 years old. May bana. Ang problema, ang iya in-laws, ang iya ugangan nga babae. Akon makarelate ka muna karon ara atong text hotline kag Facebook Live, aha. Okay, ang sulat ni Rodora nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong adlaw sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Tita Wilma, kamusta lang sa imo? Kabay pa nga ang proteksyon kag grasya sang mahal nga Dios mabaton ninyo
sa pagbaton man sang akon sulat. Tawgal ang ninyo ako kay Rodora. 36 ang edad, may bana. Diri lang kami nag-estar sa Negros Occidental. Sang una, tita, nagapangarkilalang kami sang balay, sang akon bana, nga si Rond. Pero sang napatay ang ugangan ko nga lalaki, nagpangabay sa amon nga akon ugangan nga babae, nga sa iya na kami maupod istar. Mapauli kami sa ila balay. Sang tion nga ato Tita Wilma, 68 years old na siya. Kag wala na upod sa balay, kundi ang iya timbang. Sang ginhagad naman ako sang akon bana, nga magpasugot sa pangabay sang iya iloy. Nagaduha-duha man ako, pero nagpasugot ako. Tungod na kabalo ko, nga palangga sang bana ko ang iya iloy. Pero tita, makaligad lang ang pila ka bulan, upod ang akon ugangan nga babae, nag-umpisa na siya sa pagpasilabot sa amon kabuhi. Amo gid na iyan. Okay. Pati na sa pagluto sang pagkaon, ginapahilabtan niya. Jutay ko lang nga hulag nga sa iya pagtanaw sala, ginasing alan ako dayon. Initanan, ginasugid ko man sa akon bana, pero nagapangabay siya, Tita Wilma, nga mag-antos lang anay, tungod makaluluoy man ang iya iloy kung nag-aisahanon sa kabuhi. Pero tita, hindi na ako makaantos gidiya. Tungod pamatsyag ko, ako ang kabulig sa balay nga wala sang mahimo nga husto. Ina, Tita Wilma, ang problema ko. Buligi man ako, pamatian ko gid ang imo advice kung ano ang maayo ko nga himuon. Kutob diri na lang ang akon sulat, nagapamati gid. Ang matinahuron, Rodora. Sa aton tagpadala sang sulat nga nagpatawag kay Rodora, una-una salamat gid kag maayong hapon sa imo. Sa mga umaga dira, sa mga ugangan dira, no? Basta sa mga mag-in-laws, mayong hapon sa inyo tanan. Nakahibalo si Tita Wilma, hindi niya bag-o sa aton mga palamatinan, kag normal ina nga nagakatabo. Ang kinahanglan lang gid siguro sa imo Inday Rodora, amo ang, ano Tita We, gani? May paminsan ko kung ginanganalipat ko mo, nga kinahanglan sa imo, mga in-laws, mga impatient ka, pasensyosa ka. Mahinangpanon ka, kinahanglan gid very understanding ka. Kung ang imo Korea sa pagpasensya, mga 1-2 ka kilometro lang ang isa karulyo, kinahanglan 100 times. O kung wala sang katapusan ka pagpasensya, na pagpaubos, pagpaumod, kag sa pihak sang tanan, kinahanglan ipakita mo ang pagpalangga mo sa ila. Sa ngalan sa paghigugma mo sa imo ginika, sa imo bana, na pagpalangga mo sa imo bana. Kag isa lang ha, dumdumon mo, ikaw ginikanan man subong. Sa akon mandugang nga matugda sa imo sulat nga ginpadala diri Inday Rodora, relax ka lang dira. Ari man ang ambahanon nga at kon ginadulot para sa imo. Nanami, andi ko sini nga ambahan. Ang purpose-driven ni Jamie Rivera. Day
stop and let's talk a while. Hindi kay kinahanglan, ang namiyan ko na di nga linyada bala sa ambahan nun nga ng purpose-driven life ni Jamie Rivera. Inang masiling na siya nga, life must be more than existence. Life is like a carousel ride. Insakto na. Doon nagasakay kita sa carousel. Nga samtang nagatiyog, ina siya palibot, wala kita makahibalo kung ano ba lang aton madang time. May ara nga ups and downs man, kaga high and low manina. Do pareho manina sa aton kabuhi. Nga do pareho sa ruwayda nga may ups and downs sa tunga-tunga, diba? Nga kinahanglan kabalo kita manguyapot sang maayo. Para hindi kita mapukan, hindi kita mahulog. Kinahanglan kita mangin mabaton. Ang manina sa aton relasyon, sa aton mga in-laws, ari nasa biyan ni Tita We, di ba? Kinahanglan mga anak, mga umagad, mga ugangan, hibaluon taman. Ang aton purpose, ang aton sini, masiling naton, ang purpose ang aton kabuhi, kagang aton man mangin papel sa kabuhi sa mga tawo nga aton mga ginapakamahal. Kay kabalugid kita, nga ang relasyon iya sang mag-in-laws kabudlay. Hindi lang isa ang maka-eksperyensya sini, kundi halos tanan. Not unless maging maayo ang relasyon sang mag-ugangan, not unless nga isa ang naka-intyende kag magpa-intyende, kag makahangop, kag amo ang mag-adjust para nga mangin manami ang dalagan sang pagsinalayo. Ang relasyon sang pamilya. Diba? Pero kabudlay sang raang imo sini sitwasyon inday Rodora. Pero tanawon ta bala, do makarelate ko something kay nga ti bata iya isa lang kabilog, no? Ang iya bata isa pagkatapos napatay ang iya sinibana ng asawa, ginpangasawa ikaw inday Rodora. Siyempre nang hagad ang Iloy kung pwede. Of course, sila lang nga duwa. Siya lang ang makatalupangod sa iya Iloy. Wala sili nga nagaapin ako. O kon, ari ako sa side sang bana mo. Pero, tandaan mo lang, isa lang gid, Inday Rodora. Ikaw, mangin Iloy, kay tisiling mo, wala ka pa di ka mention kung may bata ka mo. Okay. Mangin Iloy, ikaw sa palaabuton, makaangkon ikaw sa kabataan, mga buhi man ng kabataan, kag makaangkon ikaw sang mga apo, makaangkon ikaw sang umagad. Ako'y gapatigig ko mo, kung maayo ikaw, mangin maayo man sila sa imo. Jutay nga pag-adjust, jutay nga pagpaumod, pasensya kag pagpaubos. Ang masuwastyon ko gid lang siguro sa imo, Inday Rodora, pangitaa ang weakness sa imo ugangan nga babae. Kinanglan mangin friendly ka sa iya, kinanglan mangin thoughtful ka, mangin caring ka sa iya. Kung daw ano ang pagpalangga kag pag-atipan mo sa imo Iloy. Kung daw ano ang pagpabatsyag mo sa iya sang imo pagpalangga, himua. Kaya abi mo sa totoo lang, amo nang hambal sang aton mga olds, ambot ko sa mga senior citizen nato nga kapamati, kung gusto man na. Nga mayo lang kung kaisa makasabat ka sa ginikanan mo, hindi lang sa mga ugangan mo. Kaya hindi nila makita ang tanan nga mga maayong hinimuan mo, kundi ang isa lang, o kung bisan magamay mo lang nga sala nga mahimo sa ila. Tuod na? Ako makarelate ko kay nga, mahimo mo, makita mo ang resulta mo sang imo nga ginhimo nga pagsakripisyo, ang pagpaubos, ang pagpasensya kag pagpalangga sa ila, makita mo sa ulihi. In return, mangin happy ka, Inday. Inday Rodora, mangin happy ka. Trust Tita Wilma. Kay tudtuod gid ina iya. Kinahanglan lang gid palanggaon mo siya nga imo man Iloy. Ang masiling mo nga pati pagluto sang pagkaon ginapahilabtan, style lang nga ganito lang. Hindi, this is an experience. Amugin man na mo, kung manami si mama niya magluto, ikaw kahibalo ka man magluto. Kung sinong mauna sa kusina, ang loanggaan siya. Kung pwede nang nami, ginman kung ikaw magluto, ti ako lang anay, bima magluto, tapos kung magluto, pabay ilang ko, bima? Ang imo kung ikaw magluto, imo
imo man style, pero bisan sa pinaksiw lang ng isda no? Namit man si mama magpaksiw, ti ikaw namit ka man magpaksiw, pero may lain-lain ba lang nga style, na? Ma, kung ikaw yung magluto, okay, imo man niya kung ako man para hindi tabala mag-contradict sa mga idea, di ba? Kay kabudlay mo, na, kay kung hindi mo na pagsundo ng gusto ay malainay ka mo. Una-una, giday, abi mo kung pangita, kagibaluon mo gid ang weakness ang ugangan mo nga babae. Dumdumom mo gid ang mga special nga adlaw sa iya kabuhi. Wala nang ugangan mo kung mga days before or week before, i-remind mo that anniversary sang ugangan mo nga lalaki, birthday niya. Inang mangin ikaw bala ang magaserbing, hindi na napagkabiga nga masiling nga pagdumdum niya sa imo sobra pa sa timbang niya dira or sa kabulig dira ninyo sa sulod sang balay nga tanan niya nga makita nga sala ikaw. Never mind. Ha? Palutsa na sa piyak na dulunggan. Masakit lang kung wala ka pa utwasan, bitinab lang ba na mo bitina? Hindi gani, haglang si mister o kung uyati lang daang pahira ni mister sulod ka mo tos kwarto. Na, sa iya mo ana ipautwas, kaya maintindihan ka sang bana mo. Na, eksplikar mo sa iya. Totoo, day, kung walang imo iloy, kabiga siya nga iloy para sa imo. Kung may iloy ka man i-store, pautwas sa imo iloy, para nga ma-comfort ka man niya, kag mabuligan ka man niya sa pag-adjust. Wala sang saligan ang iloy ni Rod nga maghatag sa iya atensyon, kundi siya gid lang. Gani, punan mo, kay si Rod nagakadto sa trabaho, si Rod amo ang haligis ang inyo pagpangabuhi. Ti sino pa biopdo niya? Ha? Ay, nga mga anak. Kung hindi ka na makaanto sa nagsiling ko bala, jutay nga pasensya, iampo na lang sa mahal nga Diyos sa tanan nga tiuon. Kung nagapangamuyo ka, dalon mo gid na siya. Ha? Kung anong mabatian mo, di palutsa sa piyak nga dulunggan, di na pagpaagya sa heart mo. Kung mabatian sa wala mo nga dulunggan, hindi na pagpaagi sa pensar mo, kag pahapita sa heart mo, para maglain buot mo, palutsa na lang diretsyo sa tuo mo nga dulunggan, lusot, di ba? Hindi na pagbaliha. Ari ka lang di sa positive side sa mga nagakatabo sa kabuhi mo para mangin maayo inyo pagsinalayo, kag para mangin maayo man ang pagtamdanay ninyo sa ugangan mo upod ang imo bana. Dugang-dugang yung pagid ang pag-uluangga sa ugangan mo nga babae. Kaya ti ko madumduman na to, gani madumduman ko sa Bible, balang nga nagasiling kung kaisa nga palangga ang kaaway mo, pag ipangamuyo ang kaaway mo, itugyan na lang siya kay Lord. Kaya si Lord nang bahala, magtandog sa iya balatyagon, kag magpasanag sa iya balatyagon. Kaya sa uli, mabinag-binag na isang iloy mo, di ba? Paagi sa mga kaayong nga pakita mo, sa pagpaubos nga ginapakita mo, sa tanan nga pagserbisyo nga ginahatag mo, mabinag-binag niya, nagsananhon ko lang na okay mo sinisya sa akon man. Ay, siya na mismo mo magapalangga sa imo. Makita niyang iya mga sala. Ang iya sala nga treatment sa imo. Kagtandaan mo lang, wala imposible, day. Bana mo si Ron, kag hindi man nami nga bulagan mo siya tungod sina, ha? Kaya kung lang taon wala kaya problema sa bana mo, di ba? Kundi ang problema mo ara sa iya iloy. Kung ariho, tagaan mo gani ligwas, sa dughan mo kag paminsaron mo, nga kinanglan mabulag ka sa ila, okay man na, pero lang taon mo man, dapat tagaan mo konsiderasyon. Nga ang iloy ni Rod, isa lang wala ng bana, wala na si Rod iba nga kabataan, kundi kamulang gid ang bulig sa iya kang makahatag pagtamod, makahatag pagpalangga. Kabay pa inday Rodora, bisan paano, pasanag kita sang imo paminsaron, kag makatanduman kita sa imo balatyagon. Kinahanglan sang iloy ni Rod ang pagpalangga, kinahanglan niya man ang time, nga may istorya sa may mapautwasan siya, may makigan siya. Pero ang pinakalyabi na to, day pasensya mo, totoo niya, pasensya, paghangop, ano pa gani tita we? Regalo-regalo, hilang siya sang kung nanulan na sa mga gagmay-gagmay lang kung makagwa ka na sa inyo, balang yung kakadto ka din, dali lang siya pasalubong balas always. Kung may ginabulubatsyag siya, i-remind gid ang iya bulong, kinanglan imnon. Yun ang mga ginapangita niya punan mo. Kahit nga, ikaw anak man niya, tungod asawa ka sang iya anak, kamusang bana mo, nga iya anak, isa na sa ngalan sang matrimonya.
sa pagkasal. Gets mo, day? Alas 2:33, Action Radio Philippine Standard Time. Hi, sa iton mga senior citizen, sa inyo man ginabatsyag dira, matugnaw subong ang panahon ng inyong mga limpuduhan, ng inyong mga lutang-lutahan, ng inyong likod, hawak ninyo kag balikaw banyo san sa aton panyawan liniment. Ha? Aton panyawan liniment, syempre panyawan manunggal ina sa aton, nami gid man siya, no? Effective. Iban news nyo lang sa affected area. Kapin pa sa inyo, ineng kung magbugdaw ka mo kung aga palang matsyag nyo mga joints diri sa tudlo ninyo, ho? Nagapalang hugot, ba? Nagaalay, titawe. Hasta ining ano ni gani imo magpilo-pilo kani sang imo kamot abaw duga nga pasang tuhod kag baties inay ko po amoy na ara si apo arang anak o kung sino man nga pwede naton malihog banyusan sang panyawan liniment kung may rayuma pag ikaw kag arthritis subong uso ang sakitian so sakitian kag LBM in short lupot inatuon ko kay sa mga nakaon namon naton kag matugnaw nga panahon tapos mag-init. Preparar ka lang panyawan lang naman ihaplas lang na sa imo tiyan kag balikawang so ang imo pusod butangan. Yes, magatahaw ina. Buligan gid ikaw. Okay? Pwede na mabakal sa mga butika man dira sa inyo lugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, panyawan liniment. Diri sa Bacolod syempre ara sa mga butika nga nahamtang iya diri sa tubangan sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, ara sa may RX Trade Drugstore, Mims Pharmacy, Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, kag Farmasya Caro. Sa Binalbagan, pwede man dira mabakal sa GBX Pharmacy, Triple K Pharmacy, kag Farmasya Carmencita. Ano pagkakili o sa idalong sa Action Radio sa Jax Marketing kay Ms. Eva Sangco. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time kay nang Betty Lau dira sa Binalbagan mayong hapon and of course sa Lau family. Pagkabalik si Tita Wilma, upo naman ang inyo sini mga comment, suggestion para kay Inday Rodora pagkatapos ng pilaman natin ka mga importante nga mga pahibalo. Life. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Batayan Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa This Is My Life, alas 2:41, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ito man, Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala namang chemical kagula man sa malay nga side effects para sa iton ikayong lawas. Kinanglano naton ini subong. Kay kinanglan mangin mabaskog ang iton immune system. Batok sa anuman nga makahalit sa iton lawas. Kinanglan mangin energetic kita adlaw-adlaw. Kag kung ikaw may problema sa imo ikayong lawas, kung ano man ang imo ginaan, tos nga balitian, ano man ang imo ginabatsyag, kinanglan ang paggamit sini 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Problema mo sa imo dugo, imo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, sodium, potassium, imo urea, o kung imo man uric acid, ara na sa dugo ta. Kinanglan malimpyuhan kag ma-regulate ina adlaw-adlaw. Na? Palaman kutanon sa aton produkto sa imo ginabatsyag, ari aton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mapagalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Yes, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Action will monitor your program. God bless. Tamyaw ko lang dira sa Binalbagan, Jenny Perez. Salamat kid from Jo Marie Mentira. Monitor lang from Singapore, Vicky Zamora Fuentes. Thank you, kid. Kag kay Isabel Marie Luzada, watching from Manila, Action Wilma. Good afternoon and hi to you. Miss Salvi Gatilugo, salamat. Man sa pagupod kay Tawe. Patamya lang Villanueva family, especially Tumamang Lida. Kay Inday May Lao Capino, salamat man kay Rebel Cristobal Verde. Salamat, nakapamati man kuliwat kay Tita Wilma. Oo, ari lang ko di kada hapon. Kabatchmate, Henedino Cades, thank you sir. Mayong hapon ka kay Miss Margie Haniva. Happy Women's Month, di ba? Subong na bulan sa Marso.
Correct na, Tita Wilma. Karon lang paging tubal, but I'm sorry. Basahon ko ng imo comment dira para sa atong letter sender. Elizabeth Bilbao Paclibar, good afternoon. Bibot Galiano, hi, Inday Wilma, Bibot and Jolly. Salamat, Git. Inday Yoli, good afternoon. Miss Isage Siniyang. Sister J, good afternoon. Thank you, Git. Kagmayong hapon action, Wilma, nag-FB Live ang Rowa family diri sa Victorias City. Salamat, kid. Kay Ophelia Galero RC, salamat man. Dali gid lang bala, Tita Wen. Dira sa may Mambukal. Listening man dira sa Mambukal. Si Sister Elia Ihina or Ikina ang pag-pronounce niya. Okay, thank you, good sis J. Listening to Wilma here in Los Angeles, California. Thank you so much and hi. Congrats, good sis, sa imo program. This is my life. Thank you. Thanks for the compliments, dear. Ngayong hapon tawe, please greet me. Yes, kay Shy. Shy. Dira sa may barangay Masulog, Canlaon City, mga dalaga na. Gagmay pa ko ni sang una. Gagmay pa ni sila sang una. Subong mga dalaga na. Kag syempre, dugay-dugay professionals na. Happy birthday to you. Happy birthday sa imo. Of course, saling kay mama, kag kay Papa Dear. Kag syempre kay Tuto CS man. Kag kay Tita Will. Dali, gid lang kay mabasa ko anay pilaman ka mga reactions sa atong sending a text hotline kay sa Facebook Live para sa atong letter sender Willie kubasa sang greetings. Karon tapos naman ta na. Okay, hambal diri ni Inder Girly May. Siling niya, oo, balata may ugangan nga kung tagaan 500 gwapa-gwapa na tulok sa umagad pero kung wala atag hindi manapak. Budlay maglumunta kapin pa. Mga laway batasan, ginaentra pa mga in-laws ahay kabudlay kid, kabudlay makisama. Pero kung daw wala man sila bala, let's say, ang sa ato ni nga letter sender is isa lang bata niya. Tumdumon talaga kita, ginikainan man, kag sa ulihi, mangin in-laws man. Kinaglamahata man kita gamay nga konsiderasyon. Ginikanan taman sila. Jutay nga pasensya, kag jutay nga paghangop, palanggaon ta sila. Correct na, Tita We. Patience gid ang kinahanglan hasta nga mabatyagan niya nga maayo ka nga umagad kay wala ka nakabatyag sang kakapoy mag-inchendi sa iya. Panggingcho or ko, salamat gid sa imo. Sa ito naman text hotline dali lang gid. Hambal diri. Good PM. Di na to. Napislit ko naman kay dali lang ged. Balikon ko na lang gani, Tito Will. Like a carousel ride. Nano ko na to kagina, pwede na to sa may. Halin kay 6429, good PM, Tito We. Ang akon dali lang ged yung agaw sa napindot. Ang akon malaygay sa sender kay ginbato niya ang bana niya upod na ina ang pagpalangga sang ugangan niya. Kay ako pagsugod sang pangabuhi ko kontra man ko sang ugangan ko pero palabaa lang ang pasensya upod na ang pagpalangga mo. Kay di kagid niya pagpaslawon matun-an gid niya nga palanggaon, Tita We. Salamat gid nining ni sang sitio Can-Ansaw, si Palay City. Makarelate ko da sa imo 6429. Gabunga gid sang maayo basta nga may pasensya ka. Agree gid ko na tits ugangan ko maayo. Magangan ko may dala ko pro. Wala. Kung may dala ko maayo. Wala ko dala halos manapak. Boyset, pero pawala lang ko bisan wala ko. Paano nuti lang 2333? Kaya ma-realize gina nila nga ang imo ginahimo, ang aton ginahimo is para sa ila kaayuhan. Di ba? Nga wala man kita nagapawaya para sa ila kag palangga naton sila. Maswerte ang may mga naka-experience sang pag-antos kag pasensya sa ila mga ugangan nga mga buhi pa, di ba? Ang mga wala iya maka-experience sinaswerte pagid sila sa aton. Di ba? Oo, sige lang. Ariot, kag pwede mo mahatag number ko sa ila ni Tita Mary Angeles kag Tita Stella Villaluna. Okay. Hi, 3364. Ihatag ko lang na sa ila. Thank you, kid. Good PM.
Halin kay 0496. Good PM, Ma'am Pirol. Congrats sa inyo. Tanang successful ang inyo daycare day, Mayor Mai. Good PM sa Barangay Kabangkungan. Go. Naga-congratulate si Ma'am Pirol. Sa Tenan, dira sa Mayla Casiliana, successful ang inyo daycare day, Mayor Mai. Good PM. Sa Barangay Kabangkungan. Go, Mayor Mai. From Linlin. Okay. Good PM, Tita We. Insakto ginaiya kuno hambal ni nanay nga mayo pa kuno. Masabat ka sa nanay mo sa ugangan mo. Gapamati kami pirmi sa Action Radio sa Tagalog Gran Hala Carlota Gali ni Tagi. Salamat kay 6668. Ang nagambal sa si nanay yaman. Tuod gid man na ote. May nag-confirm sa ambal ni Tawe. Sa grupo STL, Kagustero, Horogson, Zeragos, Ronlin, Zeragosa, Kagavi Villirin, Arcel Villirin, Kapamati, Gidiri Samay, La Carlota from Spartan. Siyempre, diraman kay Gingging, Pera Samay, La Carlota City. Oy, mga taga-Agora Public Market, kamusta ka mo dira? Mayong hapon lang da. Tamiyaw ko lang anak ko nagabutalin sa Hong Kong Jennifer Pasamantes Juarez ang nagatamiyaw ang iya mama 0197 sa diin ka mong lugar. At 0197 from Hong Kong. Kag mayong hapon Tita Wilma. Kay Rodora. Patience gidya kinahanglan mo para sa imo Iloy. Para sa imo Iloy san ba na mo pa maimo siya bimola. Okay, amo ginaiya ang life kinahanglan ginmangin pasensyosa ka palanggaalang siya amo ginaiya. Alas 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kasi Tita Wilma magabalik para sa Acton Horoscope pagkatapos sini. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tito Wilma sa This Is My Life. Ano na dira? Okay lang. Dugay-dugay mga pinata. So, preparan nyo na din ang aton mainit nga tubig para sa aton coffee break. Kapag man ang aton Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo halin sa soya, balunggay, kag Zenthone. Siyempre, tandaan nyo lang nga sa isa katasa nga pag-inom netong sa Zenthone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals kita nga makuha, plus pa sa insoluble fiber nga ina mo nagatinlo sa aton colon o kung tinaiman. I get mistakes. Te, kung ikaw nagaproblema sa pag-inom mo sa kafe, kay gareklamo ka, tawig sa kang asin sa akon, sulok-sulok. Hindi gani may nagapitik-pitik ka, nagapalpitate ka, or may tingling ka nga mabatyagan sa imo sini mga unod-unod. Try mo ang itong sa Zenthone Plus Coffee Mix tungod nga, may kafe ka na, may bulong ka pa. Diba? Yes. Pwede nato nila mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kag diriman sa online. Log-in lang ka mo, deliver pa sa inyo. Ha? Pwede gid. Login ka mo sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Kalusugan Yan Facebook page. Pero tandaan lang natin, ang authorized online distributor sign, Zenthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Notice how hopelessly I'm lost. Christina Roa, salamat gid mayong hapon lang sa imo. Relax lang ka mo dira. Si Tita Wilma magabasa na sa atong sa ni horoscope para karon nga adlaw. Kadasig sang aton oras pero kinahanglan ang inyo horoscope mahatag ko gyud. Karon nga adlaw Biyernes Marso 6 tuig 2020 unahon neto ng mga naga-celebrate sang ila birthday ang mga Pisces. Netaw Pebrero 19 tubtob Marso 20. Piscean, hindi effective sa imo ang supernatural healing. Especially sa mga tao nga high on drugs. Tsakto na bala. Mga amo nga mga tao kinahanglan ipasulod na lang sa rehabilitation center. Kinahanglan pa-rehab. Tawi ko may kwarta ka hoy. Buligan sa naton sa pamilya naton, di ba? Kag paintsindihon, hay, malawig ginakaw yung istorya, Tita Wilma. Okay, Pisces. Kung may mahimo ka para sa ikaayos ang palangga mo sa kabuhi, hindi mo na ina pag-ipaiway pa. Himuan na. Hulag ikaw sa labing madali nga panahon. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 15, 19, 39, kag 45, lucky color red rose. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Mag-aayuhan ka pagid kon mapuslan or napuslan sang kadamaan ang imo nahibaluan. Maging productive ang imo negosyo kung may negosyo ikaw, kon malipayon ang imo mga kaupdanan. Kung may plano naman ikaw nga sudlon ang negosyo, kinanglan antes, tunan mo gid ina sang maayo. Maswerte mo nga mga numero 5, 10, 13, 33, kag 41, lucky color aquamarine. Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20, ang banding-banding upod ang imong pamilya pamaagi na para nga maistoryahan ninyo ang pila ka mga issues, pila ka mga problema, para malikawan ang paglalapagid sina. Kag talupang daman ang mga maayo nga hinimuan sa mga kabataan dira, kag dayawon mo man sila Taurus, kag kinahanglan mangin motivator ikaw para sa ila. Maswerte mo nga mga numero 3, 9,
15, 21 kag 39, lucky color orange. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, masarangan mo nga buligan o kung sabton ang pleti sang imo mag-amay para sa ila pag-migrate. Nga may plano ha? Kag sa husto nga tion ma-resolve mo man ang problema suno sa schedule. Mga maswerte mo nga mga numero 19, 17, 15, 33 kag 45. Lucky color green. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Istorya sa matawhay ang tawo nga makailinit para yan sa imo, para nga mag-ataganay ka mo kung oy mo anak, kung may problema nga patunga sa inyo. Ayun na nice way, Cancer. Pili nga mangin happy ka. Kag hindi mo papasugtan nga kawaton, ha? Kawaton ang imo puwersa kag ang imo energy, ha? Bot silingon bala, hindi kayo magpadaog sa ila, kinanglan mangin happy kaya karon nga daw. Mga maswerte mo nga numero 11, 15, 35, 39, kag 41, lucky color white. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mangin creative kasi emotional expression karon nga adlaw, kag pilion mo man nga mangin positibo ang tanan para nga ma-attract mo man ang swerte. May kahigayunan nga makaupod mong imo pamilya sa pagbiyahe kung diin ka mo plano. Kayo ti weekend dito Maswerte mo nga mga numero 3, 19, 21, 23, kag 29. Lucky color bronze. Nabatian ninyo ang unang bahin sa ato na pagbasa sa inyo tag sa ka mga horoscope sa karon nga adlaw Biyernes. Bantayan ang ikaduha nga bahin sini Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton.
Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Loden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Yes, padayon man si Tita Wilma ada managapod sa ito na sa FB Live si Sir Rogelio Dapulain Espartero. Thank you, sir. Kag si Miss Mila Gallego, salamat gid sa inyo. Kag syempre kinanglan tapuson anay ni Tita Wilma ang atong sinanabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope. Pero luyag lang natin ipahibalo sa mga himata kag kapariantihan ka mga kakilala ni Chief Mate Joel Turico Gariando nga siya ang nagtaliwan. Ara siya nahaya sa Banga West Negros sa may Valladolid, Negros Occidental. Ang nagapahibalusin ni ang iya asawa nga si Lovelyn Hisulgon Gariando. Sa nabili natin nga mga horoscope, nabili nga mga zodiac sign, hindi na kita Tita Wilma, ara na kita sa mga Virgo. Mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, Virgo, hambal sa imo nga horoscope, ipalapta mo nga daw chismis, ba do kutso-kutso gidya, ang maayo nga batasan sang imo pareho. Na, inayati mayo nga klase ng chismis, di ba Virgo? Dira ikaw mabansagan o dira tawgo nila ikaw nga charming, ha? Kag siyempre ma-attract mo man ang mga charming nga tao. Isa ka madugay mo na nga nakilala ang magapabatyag sa iya presensya or something. Tita Weho. Maswanti mo nga mga numero Virgo 13, 19, 21, 38, kag 41, lucky color violet. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, hindi ka basta-basta magkomento sa mga istorya dira sa palibot mo kung wala ka kaprikatar ha, kay kabudlay na. Libra, masuwerte mo nga mga numero 3, 5, 11, 21, kag 41, lucky color mint green. Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Para nga ma-transform ang mga makahalalit nga mga event, kang madugang-dugangan ang imo popularidad. Siling sang imo nga horoscope Scorpio, magpa-feng shui ka. Kag kinanglan focus ka man sa imo, ikaayong lawas. Hindi pag-idalok ang atensyon sa mga kabataan nga nagaulo-angga sa imo karon nga adlaw. Mga maswerte mo nga mga numero Justice 19, 33, 36, kag 49. Lucky color silver. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, likawan mo ang paggamit sa Sagittarians ng credit card kung may credit card ikaw,
kung mag-shopping ka. Kinanglan mangin maalam ikaw sa paggasto, planuhon mo ang imo dapat baklon. Kinanglan man mangin alerto ka sa tanan nga kahigayunan, halong ka man sa mga kauing at sa mga pickpocket bala. May swerte mo nga mga numero 3, 11, 22, 39, kag 45, lucky color tangerine. Capricorn, Disyembre 22, Tutuminero 19, kinanglan si sound mo ng kaugalingon mo sa pag-atubang sang isa ka masalimuot nga hitabo sa imo kabuhi. Tunan mo inasang maayo. Tunan ang imo best creative expression para nga ma-resolve mo ang problema nga ina. Don't worry, kaya mo yan. Maswerte mo nga mga numero 11, 15, 29, 39, kag 45, lucky color indigo. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign, Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Aquarian, tanan nga tao may 24 hours every day para nga mapautwas ang ila kaugalingon sa bugos nga kalibutan. Ang kinatuhay gid lang or ang kinalain, amo ang prioridad kag paghatag importansya sa tagsa ka oras. Ikaw, ano ang sa imo? Maswerte mo nga mga numero 9, 15, 25, 39, kag 40. Lucky color, lavender. Okay, nabatian ta nga atong tag sa zodiac sign para sa aton horoscope. Yes, sa aton online sa Mary Ann Hordanal Teodoro. O hasiling niyam, mamay sunog di sa Jeans Boutique sa Lozuriaga Street. Salamat sa information, ma'am. Ara na, ongoing, ara nagapakadto na ang awon sa ni Patrol. Salamat gid sa info. Sa siningabahin, syempre, si Tita Wilma magapasalamat man sa inyo, tenan, sa inyo pag-upod ka sa aton pagpangalagad sa This Is My Life, Biyernes nga adlaw, Marso 6 tuig 2020. At syempre nga ito naman quote of the day nagasiling, you smile, but you wanna cry. You talk, but you wanna be quiet. You pretend like you're happy, but you are not. Salamat gid, pasensya sa wala naton malabutan. Kag syempre bawi lang si Tawe Boss Sabado, don't worry. Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control Action, Henry Espolgaro po man kay Action Elway Dutilios. Kag sa ngalan man sa among Station Manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief, Action Rex Kantong. Tubtub na maliwat boss, standby sa matahong nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.